is sa isang nanunulong, dapat bakunahan siya. Aha. I believe that should be one indispensable requirement. Yes, yes. Sorry sir pero nung naga-intermittent ang signal mo daw hindi ko masyado nag-autodotod siya. Siling ko... Ilagay ko nga sound, nag-autodotod, choppy. Choppy. Balikan kami namon, tawgan ka man namon liwat bi Councilor. Kaya doon nag-kuan kay, may intermittent ang signal. Balikan ta si Councilor Renisito Novero. Aksyon firing Kaya pag kundi mambal ka face-to-face. Now, halimbawa, dira sa Alangilan National High School, pilang total population nila sino lang ang pwede nga mag face-to-face? Kundi may vaccination drive, way pa man regulasyon, ganingin pagwang deped, bala bakunado lang, ang pwede nga mag-report sa eskwelahan. How about kung may mga teachers ka way mabakunahan? Inaama consideration, tisiling ko dapat i-check naman basi karon mangin available ang kapitan si Captain Tanista sa barangay Alangilan kay gusto tani hibalon sa iya. Councilor, sorry gid, kumusta na subong? Okay na. Very good. Now isa pa gid ka mo tong in-raise ko question, siling ko kon halimbawa magambal ka face to face, pila sa total population of that National High School ang i-allow for face-to-face, bala may mga guidelines ini, bakunado lang ang pwede, o kung ang nabakunahan bisan first dose lang, nga mga pediatric, among pwede, among nabala, sir? Wala pa kita subong duga nga dayi nga datos sa extra kung pilagit sa mga manunudlo natin mga dugang nabakunahan. Okay. Especially teachers coming from National High School sa mga Alangilan. Pero isa na dapat sa mga indispensable na mga requirements o considerations agad na ma-implementar natin ang limited face-to-face classroom instruction. Especially sa private school like Alangilan National High School. Aha. So in other words, ang may ara gid sang makahimo sa assessment o kung final say man, ang mga barangay officials dira mismo, bangon sila yung nakaintindi kung anong sitwasyon dira sa lugar nila. Pero sige mo lang ang suggestion ko, Diego, na ang mahimo dapat consultation sa mga barangay officials. Reasons are, number one, among sila gid ang nakibalo sang factual psychological situation sa ilang environment sa barangay. Number two, sila man ang makagather, makatipon sa mga dinikanan at makapangayon census sa mga dinikanan kung tawaro kung hindi. Sila man ang makibalo kung ano gid kataas o kung kanubo sa positivity rate sa ilang barangay. Correct. Sila man makadalo more or less kung kilala man nila ng mga teachers na. So mabalaan nila more or less kung sila ni bakunado o kung hindi. Diba? And makabulig sila, maka-assister sila in the implementation of a limited face-to-face classroom instruction. Pwede ka pa nga yung DPHL assistance. Okay. So, without questioning, ako personally, why ko question sa wisdom ni iyasan depend ng desisyon. But, kung ako lang palang taon ba Councilor, tani, hindi anay, hinahinay lang ni anay, total limited pa malang hindi lang anay, pagpursigihon, naman kung may gulpiada ka, mapagwa ka sang amo ni nga balita, dasun pagka-Lunes ka na maumpisa, Webes na subong adlaw ho? Maganin, hindi dapat yan, hindi, it should not be an imperious approach. Wala mo silang emperador, ka lang nagmando, nagatag sa mo edit, hindi nga daw wala ka konsiderasyon sa federal level. That should be, ang punto ko is, while wala man ko nagpamatok as a matter of respect sa DepEd, una nga itong target is to go back to classroom instruction. So, I go along with your point nga at this point in time, hindi dapat nila nagpagimoon immediately into automatically mandatory. Hindi sa consultative procedure sa mga kabarangayan. Aha. So anyway, lato niya nung ang huni sa DepEd sa Regional Office 6 ang instruction gini papanaog nila diri sa DepEd sa Bacolod. In fact, we are trying to contact si kay Ma'am Sales sa DepEd galing kiti why pa sang reply for now. Kung ano gid nila ipatuman ano gid ang specific instruction so that nga mga parents mismo ma-inform naton ka makuhaan taman side ang barangay kung anong ila stand diri, Councilor.
Precisely, kaya bago mo na ninagwa, kaya tayo ko kapon ito ninagwa, nagtahan naman sa session naman, and we could have deliberated on this and proposed a resolution Aha. affecting this policy. But we will try to reach our head kag ang headman ng barangay. Sir, isa na lang sa mga quarantine facilities naton or isolation facilities because may mga ginusar makita last time mga schools kumo nga nagadutay. In fact, subong do jutay ang cases sa makulod kung COVID-19 na naman anong sitwasyon sini jutay na gilang nabilin nga ginausar ta subong? Well, kung muna tigyo tayo nga itong mga positive patients, but silingon, nag-reduce man ang atong personnel nga nag-attender sa ila. And that should mean ma-reduce man ang atong sinin mga quarantine facilities. Okay. And that is good for the city. Aha. And in fact, kuan gid overwhelming gid si bisan si Vice Mayor kay inas interview ta siling niya nami gid ang outcome kay at least na surpass ta pa atong gina-expect o ginatag nga number from DDOH sa 3 days nga vaccination drive. That is correct. On first day, over 29,000. Ang target natin was only 22,000 a day. Following day, mga kita 20,000. Then kahapon, ang aton mga nag-amit ng mga bakuna reaching about 93,000. So total sa amin ito, that is beyond 66,000. Ang aton target for 3 days, at least, is minimum of 66,000. That is our target minimum, and we hit it. That means to say nga, kasi-siging aton vaccination program daily, kada barangay, ginasulod na ito na amo na instruction ng Mayor Bing, and the Vice Mayor Alicetis ang aton EOC, ang akong projection before the year ends, so 2021, we might be able to reach our herd immunity target. Yung mga about maybe 80% might be able to hit that. Yes, sir. 80% sa aton pumulong sa Bacolod. Yes, sir. Pero buwas, basi makatawag kami uli sa imo, basi makasugilanon mo kamo ni Ma'am Sales so that nga ma-inform ta ang listening public, makaibalo kita kung ano ang latest gid nga update parte sa instructions sang face-to-face nga plano ti ang alangilan isa sa mga nalakip diri. Councilor, salamat gid sa time. Good night, kagalong gid permi. You want to get na Aksyon Art. Good night, and my prayer again is that God will continue to protect us against COVID-19. Salamat gid. Salamat. Aksyon firing line. I-check ta ang DepEd Mandris Negros Occidental, no? Kung may tiyempo karon si Sir Anais, nga mahambalan tani kay kabalo ka gulpiada bala. May tani kung nag-decide sila kapin pa sumo nga bakon mo na ma-order ang DepEd sa nasyonal abi start na kamo da face to face, although nabutang dira nga limited. Correct na siya nga limited. Pero ang question, tisindo ang i-allow nyo sa limited na ang ina nga lugar karon kung halimbawa gulpiada naman way naton ginapangayo kapin pa may pamahog sang Omicron variant subong di lagi na namahambal sa Department of Health. Hindi anay magguluwa ang mga minor de edad gani mo ang mga below 18 years old. Di ka mo halay kada anay kay subong ka delikado pagyapon nga kag pwede ka mo matapikan. Aksyon firing line. Tibisan pangabutan ta nangin successful ang ilang ginhimo ang mga face-to-face classes sa mga lugar nga na-identify nila, no, nagligan ni dito sila ng face-to-face, pero ti amo ni Black, hibaloon tani anay kunano gid niya, kay way pa man gid sang instruction, no? Ina-try naton makontak ang tanan nga mga opisyal naton diri sa DepEd, so kabay pa, no, nga maplastar ini so that the people ma-inform naton. Na-inform taman, ti ang pagpabakuna, gani budlayan ta ka convince. May mga kabataan gani nga sila pa gabitbit ka gini kanan la pabakuna, ti kunway karon hindi bakunado. Ano ini? Abe DepEd kuana nyo, ikayuhan nyo na, no, i-plastar tani kay Ario. Ngagawon ko lang ason level, okay pa, kay Ari sa aton nga linya. Online sa firing line. Ikuan naton kunano gid ini kay kun lang tawon ta diri sa schedule ng ginbutang sa Department of Education. Natala na ini nga patigayunon on December 6, no? Ti ara na siya ang December 6 sa Lunes na. We have Sir Ian Arnold Danay sa aton sining linya joining us over the phone. Sir, kamusta ka na? May gabi. Mayong gabi, sir. Mayong man, sir. Halin kita subong sa hinubaan kay may aras kita siyang
ginobra nga mga comics para sa mga kabataan sa Negros. Wow, Division. kapoy ka pero ginkuan ka ginamon sining gabi. Awaton na mo na ng tiyempo mo kay first time ko ni naka-interview actually si imo kay si Aksyon Bray permi sa gabi kamo kakita ay gid ang inyo schedule. Sir, ano ni man, may instruction na gid on December 6 nga plano nga face-to-face instruction or limited face-to-face instruction nga ginpapanaog ining schedule sa DepEd National? Sa diri sa Negros, sir, white Pakistan, no, kay tungod ang ato na ang bago nga listahan na nakita ninyo, amo pa na ginapang consider subong for assessment ng mga schools diri sa province of Negros Occidental. So, kumbaga, ara pa kita sa phase or sa stage na ginalantaw naton kung how prepared are these schools. Kaya para kung makita natin kung may mga problema, dira natin ipang nitahan sa pamahagi para ma-address ang mga gaps nila. Kaya para sa dason nga pag-open sa mga sa face-to-face classes, ready na sila. Okay. So hindi not necessarily nga pag-abot sang Lunes, maumpisa gila yun, may proper gidagili nga assessment anay matabo. Yes, sir. Actually, ang aton na division, duha man lang aton sa aton division ang na-include ang Valladolid National High School kag ang Aguntilang Elementary School sa Isabela. Ano ni sila mga, kumbaga, pilots ng division naton. Okay. Pero sa nagligad na adlaw, nagkadto na to ang iba nato ng mga boss, no? Para mag-check kung ano mga preparation na ginaobra. As of the moment, harapan sila sa preparation stage, nag-meet pa na sila sa mga different stakeholders nila. Like for example, ang ilang LGU, ang mga parents, kadamo pa sa mga dapat ipang cluster kay bago ining makonsiderar na qualified na din sila for face-to-face. I see. So, good. At least naklaruhan kita. Kay kadamo gid ang nagkapamangkot kay nakabalo ka naman sa social media, sir, because of the advent of technology. Nga makita ko piya gani i-share dayon ti kasamon diri nagapanamangkot sila kun hindi kami kasabat bala na may kay ari si sir nice nga nagabulig sa aton tonight to nga ma-explicar sila. Don't you worry gali mga parents, by process pagali not necessarily nga sa Lunes maumpisa na. Amo na sa sir, correct ko? Yes, sir. Tapos, ang aton di pa nung dumon, hindi may tanan ang mag-participar. Namin ko hindi tanan ng mga estudyante mag-participar sa face-to-face. Like, for example, sa high school, sa Valladolid National High School, grade 11 ka grade 12 lang na ang gina-consider. Kag adto mga kabataan naging pasugtan gid sa mga ginikanan kay mapagwa na sila sa mga consent form na pagapirmahan sa mga ginikanan kung luya gid nila mga kabataan nila mag face to face na. Okay. Ang sa elementary naman niya kindergarten hasta sa grade 3. Kaya ni siyang gina-prioritize ang Department of Education anay nga mga grade levels. Ang kindergarten to grade 3 kag ang grade 11 to grade 12. Okay. Ang rason sinadya, kay tungod na ang kindergarten to grade 3, medyo tuludloan sila sa mga pagbasa. Correct. So silang mabudlay ang modular kung pagbasa ang ginestoryahan. Kay mayo lang kung may naglatudlo sa panimalay sa ila para magbasa. So kilanglan na unahon sila sa face-to-face kay para may ara teacher nga magagiya gid sa ila kag magtudlo sa pagbasa. Ang sa grade 11 naman kag mga grade 12 ang unahon naman na mga textbook nga mga technical vocational nga mga strands. Kay tungod ni sila naman niya ang may kilanglanon sang hands-on. Like for example, ang mga culinary nato na bala kag mga welding hindi man nila maubra sa panimalay nila ang actual nga ulubrahon sa ilang kurso. So dapat ara sila sa eskwelahan kaya ito mga gamit kag ang mga materials sa kilanglanon nila sa pag-ubra sa mga project nila. Aha, correct. So anyway, maki-update lang kami guro sa imo in some other time parang at least mabalanda na gid ang assessment sini because nga lain man nga daan nga division dito sir sa North Negros no, di ba? May ara kay dogin pangayuan gid sa aton nga regional office nga kada division at least may isa or duha ka eskwelahan nga mag-intra sa next batch ng face-to-face nga mga eskwelahan na ma-offer nga mga eskwelahan. Aha.
So anyway, kung kandaan, okay naman. Halos guro ang DepEd Negros Occidental sir, sa division nyo na nakapabakuna naman subong sir Arnaiz. Sa Subong, sir, ako may ginuuyatan na datos, no, parte sa percentage ng mga estudyante natin kag mga maestra sa pagpapakuna. Pero madamo-damo na, kay as of the last time na nakita natin, nagginat nga sa pag-interview sa ako ni Aksyon Brian, lawig-lawig naman to, yung mga ara nakita sa almost 70% sa mga Very maestra good. natin na inang bakunado. Sa mga estudyante, wala pa ako sang nakita nga data, pero damo-damo na, especially kay kagapon or sa sininga semana, gali may ara kita sang bakuna, kila mass vaccination na ginahubra. So, damo man nagkakadto sa eskwelahan para magpabakuna. Okay. Sige. So, matawag lang kami ugaling si imo, sir, for some update. Salamat gida sa imo pagsabat sa amon sining pagtawag kanong nagabi. Halong gid permi, sir, paway kay medyo kapoy gid travel from Hinubaan. Keep safe, no? God bless sa imo, sir Arnaiz. Thank you very much, sir. Good night, good night. Action firing line. Ang spokesperson sa DepEd Negros Occidental, Sir Ian Arnold Arnaiz. Anyway, last time may malawig man ang interview to ni Aksyon Bray sa iya. So subong, hindi magaling ni si Sir Iling nga kung nabutang da December 6, kay kung lang taon mo yung DepEd, abidukulbaan ka. Bako no pagkalunes mo umpisa, hindi managali mo na. Kay may mga proseso pa man na. Nalakip naman niya nga daan sa mga listahan nila to mo, gina-require sila sinuto ang mga areas nga pwede maka face-to-face instruction lain giman tuod kapin pagkabataan nga tuludluan mo bla magbasa. Ti okay lang na sa mga parents, no? Sorry gid, pero ang realidad damo iya ginikanan nga hat-on man magbasa mo. Nabudlayan gani sila magbasa, ti paano ka pa karon magtudlo sa modular nga instruction sa imo bata biman? Action firing line. So lantawon tayo ni kung bago pa man lang nagwa ini nga listahan, what will happen next? Dayon gibala nila, Lunes diin nga mga areas ang ready na gid sa maging panglawag ko kaina amo nang aton sini nga bantayan. Action firing line. Pag panumbalik ta karon tutukan ang dugang nga mga balita, mga kaaksyon, na ang mga update sa Negros sa Occidental sa probinsya with Aksyon Marlon Hinubia. Uy, may nagkalapanos gali nga mga kwan, nga mga vaccine ang AstraZeneca da duro gali ho. Action firing line. Datanan kagang inyong mga minsay tutukan sa pagpanubalik sa inyong palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning,
Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sa
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansang anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
palaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros, Ano
aksyon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Balik na sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon na aksyon na Brian Moden. Ako naman aksyon Art Tayhopon. Action firing line. Mayari naman kita paribagong winner, kagatagan naton sang timprano nga pamaskwa dari sa Aksyon Radio Bacolod. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Are, may nagtitemprano pa nga pamaskwa, may nakasabat na sa yasining cellphone, aton ni Baloon, kag checkeron, kag premiuhan. Karon na gabi, tining kakita sila may automatic 500 pesos ka. Ang 500 pesos, pwede mo gini mabakal, no? Maayo gini para sa inyo, ha, nga mga listeners natin. Ara na kita, may caller, o kung may ara na kita sa nakasabat sa yasining cellphone. Hello, may gabi. Hello, good evening. May gabi, ma'am, si Aksyon Art sa Aksyon Radio Bacolod. Sino gani palihog? Rosie Oriel. Rosie Oriel. Taga din gani si Ma'am Rosie. Purok San Roque, Barangay Tangog. Purok San Roque, Barangay Tangog. Pila ganing edad na, ma'am? 51. 51 years old. Okay lang, regaluhan ka sa Aksyon Radio 500 pesos karon nga gabi. Abo, thank you, gede. Ikaw ginang di buenas ka nagabutan namon karon nga gabi, ma'am, no? Sa aton sining sa pamaskwa promo. Ma'am, pero may ka man ga monitor sa Aksyon Radio gid sa tanan nga program. Oo, pero ganti kasi nalakat man ko. Di normal lang na. Hindi man sa tanan nga tiyempo ka tindar ka gid sa balay mo, no? Pero anyway, congratulations, ha, padayon lang ang pagpamati diri, and then hulaton mo lang, ma'am, ang pag-text dira sang admin department sang reference number para mag-claim ka sang price mo, ha. Okay. Sige, so ano mambal mo sa Aksyon Radio Bacolod sining premium mo nga 500? Ate. So damo mga apo mo ga pamati na, may apo ka na? Salamat, gede. May apo ka na siling ko, ma'am? Aksyon Radio, kay na anuhan ko. Nagabutan gid no ngalan mo. Ti siling ko basi may apo daga monitor kag siling nga lola advance na daan bisan 100 lang. Oo, mandal ko na kukuling apo. Away ka pa apo. Ti sige lang. Asubang nang gali. Sige. Ma'am Rosie, congratulations kag maayong gabi sa imo. Sige, may gabi, sir. Thank you, kid. Salamat kid. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Action firing line. Amo na yung simple Aksyon Radio Bacolod gumaghatag sang papremyo sa amon suki nga mga kaaksyon, mga nagamonitor sa tanan nga program. Basta magabutan ang ngalan mo di, may premyo ka nga batunon, hulaton mo lang palihog. Nga ipadala namon sa inyong text o kung ang reference number
sa pag-claim sang inyo premyo. Action firing line. Kay Noel Amar, may gabi dira sir. Shout out ko lang akon kumparing nga si Boy Julingo and Rayboy Alunan kag akon hinablos nga si Taboy Derla. Si Lidonia Santillan, may gabi man. Okay? Ang iban karon lang dugay-dugay kay ari na sa aton nga linya si Aksyon Marlon Hinovia. Ari ang good news ay manini nga balita na national news inimo after nga ti, can you imagine bala kung ibalita mo nga may mga taga South Africa nga nagkasulod di sa Bacolod kag Negros Occidental kundi kibot yang taga Manila to siya uy may atugal ito pero anyway naglabay man ito sila sa Manila may record man ang gobyerno galing kay ti prior sa ila arrival or pagkadto diri sa Bacolod during that time mo ay pamanihan na lakip sa red nga code ang South Africa mo. Kag ti sang ulihi malang ni sang may na-record na nga case ng COVID nga bag-o nga variant nga mo ning Omicron. Sa Amerika ganis California to dumayara naman na-record sa US, no? So ari ang balita ay kag kundi may mga gina-donate, ginapadala din nga mga vaccine, ang iban gali ito manog expire. Hindi mo man mabasol ang mga LGU nga batunon nila kay karon risgo man sa part nila kung ibakuna mo sa tawo to nga lapit ng expiration. Tingin balik pero diri kita sa very interesting development kag good news ni Aksyon Marlon Hinovia. Capital reports. Ang swab test result negative sa infection sa COVID-19 nga mo ning mayugin nga balita. Aksyon Marlon, may gabi please come in. Aksyon, mayong gabi na ulutawan na gitman ang kahangawa, kabalaga, o kung may upod ka kakulba nga nabatsagan sa mga negrosanon, pati gani taga-sunod sa nga Bacolod, matapos nga naggawa ang resulta sa re-swab RT-PCR test nga ginapatigayon. Sa ring apat ka mga tawo nga naghalin sa South Africa kag nagabot diri sa Negros Occidental. Ang resulta anunsyo sang gobyerno provincial subong lamang hapon nagapakita nga ining apat lonsay negatibo ang resulta po sa lingon. Waay sang anuman nga sahi sang kagaw nga ginadala ang ila sa lawas. Pero hambal ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II, kinahanglan nga tapuson nila Action Art ni ang 14 Diaz nga pag-quarantine. Okay, amo nang pagsunod na kon protocol Action Art bisan pa nga nag-negative na ang ila sa nga resulta. Okay. Mga pila na mga Action Art ka adlaw ila sa nga pagahulaton. Kung matapos silang 14 days mandatory quarantine. Ang duha naka home quarantine kay nag-arkila na sa Action Art sa ila sa nga gintiniran nga balay mo. Okay. Ang duha dito sa may Calatrava, ang isa sa may siyudad sa Lagaluta. Ining tatlo niya mo na silang mga consultants sa power firm nga nakabase diri sa Negros Occidental lon sa mga South African nationals kiti ni sila Action Art. So clear na rin ang ila sa nga lawas kay ikadua na nila nga pagpaswap Action Art kay antes para man sila nakasurod diri sa Pilipinas kag nagtiner sa may Metro Manila ginamuma sang personal sang Bureau of Quarantine. Nagpresent na sila una Action Art sang negative RT-PCR test nga resulta. Halin dito sila sa nga ginhalinan nga nasyon nga pungso nga South Africa Action Art. Ni tatlo na sila, consultants, mga foreigner. Ang isang returning overseas sa Filipino Busilingon Pinoy taga Panwasang Pontevedra, tiara gatinerman sa may Panwasang Pontevedra subong. Pero nagpa-swab test ini siya, nagpa-re-swab ini siya. Diri ni siya nagpa-swab sa Riverside Medical Center sa sudad sa Bacolod Action Art. Ang swab specimen naman sa tong tatloya gindala sa may Trisita L Halandone Provincial Hospital kag ang resulta ginpagawa sa mga lamang hapon negatibo ining apat Action Art. Very good. Oo, so pagkatapos ang 14 days nila ining ROF siguro di pwede na maka patigayon sa isa ng helikoton. Ay ni tatlo naman ka mga consultants ma-report na sa ila sa nga trabaho bilang consultants sa string bioenergy kining ginaobrahan nila. Bioenergy
nagkalain-lain din lugar ang ila sa ding destination ko na assignment to Aksyon Art mo. Kay damo ning mga sanga ining bioenergy diri sa Negros Occidental. Ang ato sa bantayan mula ton kung saan naman mag-aabot dia ang pito pagit ka mga tao nga halin sa South Africa. Subong ara pa naga-quarantine man 14 days dito sa isa ka hotel sa bahin sang Metro Manila. Pero di say man gihapon nang i-observe nila ning pag-abot di i-swab bagid sila gihapon. Ang protocol Aksyon Art kag kon maagi sila sa Negros Occidental although nga wala pa mamabalaan Aksyon Art kon diin nga lugar diri sa Negros Occidental ang ila sa ding destinasyon. Kon hindi sa Bacolod o kung sa Negros Occidental ang Valle Diaz sigurado nga ma-apply sila sa ganito nga espas. Correct. Sige yang espas implementation sang provincial government sang Negros Occidental. Kung naroto ang proseso protocol agin sunod sa tong apat Aksyon Art tatlo ka lumulong isa ka ROF o man sundon nila Aksyon Art kamati same nga pungso nila sa ginalindan mo ang pungso South Africa nga mo subong ginahambalan kon COVID-19 variant nga Omicron ang istoryahan. Wala ton pa ni kay matilistahan pa malang Aksyon Art figures sa nabaton ni Diaz ipabalo ning provincial government sang Bureau of Quarantine dito sa may Metro Manila kaya sang manog abot diri nga mga pito pa ka mga halin sa South Africa sa masunod nga mga inadlaw. Yari ang good news kay ining magin pang riswa Aksyon Art ang Valle Diaz wala man iya sang ginabatsyag sa lawas nila mo okay nila sa di mamatyagan ya asymptomatic sila Aksyon Art patimaan lamang nga wagi man sila sang ginadala nga naman gasahi sang kagaw. Bakunado man ni sila no apat gid sila. Fully vaccinated din sila Aksyon Art taran. Okay. Fully vaccinated sila. Aring good news ni Ator Diaz. And ang isa coming from Sala Carlota, Riverside, I think iya nga ginkwaan niya sang swab test, no. So that's the latest. Okay man ang ilang symptoms, why sila symptoms may gina-exhibit and they're feeling well based on the feedback sang company kung diin sila nagaubra. Ang nagabot di tatlo nga expat, isa ka ROF. Ang palayag nga ni Diaz. Dalawang ko, vaccination, ngagin padagayon dari sa Negros Occidental, nag-Centro Aksyon Art ang balita subong sa National Vaccination Days. Man ang Negros Occidental nag-upod Aksyon Art po. Ang pungsod noon nga deklarasyon sa ato sa gobyerno nasyonal, dapat ang tatlo ka adlaw, prote subong din tugagan isa, ang mangin apat ni Aksyon Art ka adlaw, din palawig tuptupos nga adlaw. Until December 3 from November 29 maayo Aksyon Art ang resulta mo dari sa Negros Occidental ay sunod sang isa, dua, tatlo ka adlaw nagatawuna Aksyon Art ang Negros Occidental sa may pinakamadamo nga nabakunahan sa Western Visayas in Aksyon Art. Diba? Sa Western Visayas sa kag kundi may ara sang ginpalayag Aksyon Art nga ining committed daily target kag original 3-day target ang nag-set sa niya mo ang DOH Western Visayas. Dari sa Negros Occidental ang committed daily target posilingon kinalan amo na target yung kadamuon sa suloy sa kadlaw 50,000 Aksyon Art. Okay. Adlaw na sa nga target. So tatlo ka adlaw, tatlo ka 50 kundi 150,000. Sa sunod sa nga tatlo ka adlaw ining 150,000 Aksyon Art nagsubra sa 150. Grabe ba? Naghimo 213,291. So kung percentage maigo na siya sa 142.19%. Swerte. So sobra nalampuasan kumbaga ang target population nga dapat pagunahan sa ring National Vaccination Days lang dari ato sa nga kita hambalan ini hambal ni Ator Diaz nila Aksyon Art ang iban nga mga LGUs nga way papaka-submit sa ila sa nga report kay problema sa bahin sa internet connection. Adios.
Subong na to, apply internet, subong nag-igod naman o. Correct, bisan diri sa ako nung internet ko di ga igod todo. Di mo na, sa sulod sa pinaka-adlaw, sunod na problema sa internet, timbal na diyas, why pa na kasunod ang iban nga mga LGUs, kaya magkasubiter sa nga ila sa ring resulta, Aksyon art. Ipaagi sa postal office eh. Masikon, delayed na gito. Hindi ko lang muna kundi padala sa mga bus nga nagabiyahe. Padala sa mga bus nga nagabiyahe. Atip, bus, Uy. lisisa sa series eh. Ha? Pwede sila ka lisisa series Pwede ka, bayad ka lang gina. Di man, pasibos, pasiris nila eh. Kay kung internet noon nga kung namon yung connectivity nga daw gaigod, kundi nagugtas ka lang imo na. Liman, babalaan tani siguro sa buwas PRS, pasi mayara sang luga nga mga LGUs, nga mapasulong sila sa ring datos. Kung mo ang ginpagwa nga record sang DOH Region 6, hindi pa ni included atong mga na-delay sa pagpadala sang ila sining number of vaccines o kon performance. Correct, inisal pa lang sa ma-final sa siguro pagkatapos boss ba kami extended ka ba ang national vaccination days. Naman pa rin sa badong palantari ang final ginakson art prote magamo ng record yung ginpagawa sa Negros Oriental. Papalubudlay na lang puwasan sa iban sa mga LGUs po dali sa Western Visayas. Okay. Pamal na Diaz, nagapapatuod ka nagapakita ini nga ang Negros Oriental may dako kanya contribution sa COVID-19 vaccination program sa gobyerno nasyonal. Okay. Pagkatapos ang National Vaccination Day sa Pamal na Diaz, sige yapon niya ang pagpangabakuna sa bugos nga probinsya. Alikanta si Ator ni Diaz. Which far exceeded the targets given to us by DOH Region 6. Target was 50,000 a day or 150,000 for the whole 3 days. So naglapaw kita by about 57,000 sa aton targets, and that is still partial result, no? Why pa kita ka kuha sang results coming from the other LGUs where there is difficulty in connecting with the internet. So give it a little more time and we can give you the complete figure. But again, for the whole of Region 6, Negros has contributed a lot to the vaccination program by the national government. And then after this 3-day national vaccination days, we will still continue our vaccination program at the soonest time na we can reach the 70%, no, to get herd immunity, the better. Ang isa man sa ginalantaw tagsun at diri nga rason kun nga ang amo ni nagdamo ang nabakunahan diri sa Negros Occidental pangod nagdamo man ang supply diri sa COVID-19 vaccines. Very good. Ugaling mayara sun art sang dalabutan expiration date na wagit mausar Diyos. Paring AstraZeneca COVID-19 vaccines. Ang AstraZeneca isa ka vial 10 ka doses. Nagligad nga Nobyembre 8 ang Negros Occidental nakapaton sang 45,300 ka doses sang AstraZeneca. Samtang nagalawig kami nadlaw ang ining AstraZeneca ang suart ka nagabot ni sa November 8, ang expiration date ya Nobyembre 30. Busilingon, expired na. Kung narapas bong. 45,300 doses mayara sang nalabutan expire action art 14,920 mo ni kada mohon nga man na-expire. So hindi magagamit, no? Damo ba? 13,920 ka doses. Oo, ti-expire na kay no December 2 na ginaspong. Tamo sini hindi na action art siling nga kubo expire na sa pareho sila na bakal na pulong sangge na pwede mo lang maboy. Hindi pwede. Ay makabigin sa nga biological products. May protocol ang sunod ka sundon di nga kinset ang DOH kung paano ini i-dispose. Botang balon ibalik nito si ila, sila ni na makaintindi kung paano properly i-dispose ini. Ulat ang sunod ang provincial government kung nano ang instruction sa nga DOH. Hindi na pag i-deliver balik to. Laban-laban, di balik to sila sa DOH Region 6. Okay. No?
Kay ato to Aksyon Art siguro ang team bala nga sa disposal sang sa expired nga mga COVID-19 vaccines. Okay. Mga vials ka Aksyon Art ang mga vials na kinabalik ni sa mo, no? Kinabalik ka mayara sa ginasunod man nga protocol. Pero natabo Aksyon Art. Pag ni Diaz, samtang nagahilapit ang November 30, damo pa sang way magamit nga AstraZeneca. So, gintanyag ini sa mga nagapangayo nga local government units nagapangayo sa bakuna. O galing kay ang LGU sa nabalanan nila Aksyon Art nga daw, lapit na ba ma-expire na. Ang iban na lang muna ang rason nila. Ang health expert sambal ni Diaz, nagasilingid man, nga basta nagahilapit ang expiration date sang COVID-19 vaccines, nagadumo Aksyon Art ang effectivity o kung na ginatawag nga efficacy. So kung iturok mo na sa tao, basi mabutang Aksyon Art sa delikadong lawas ng tao. Ti lang tawa bala i-bakunahan mo ang tao, ang guwa sila nga pareho lang guwa siya nagpabakuna kung ang efficacy nagnubo pagin. Kay amo nag-Aksyon Art na sa mga health experts mo, kung baga sa mga sa konbla sa isang bagay ang sangkap or ingrediente niya ang pigaw. Tiambal na Diaz, pasiguro tanay ang kalawasan sa mga tao. No, hindi kita pagpiliton nga i-inject kita kay mabutang sa delikadong lawas. No? Correct. No, i-kwento na lang, ilisa na lang why ma-expire kag layo pa expiration date. Alam mo, ang inject Aksyon Art ining COVID-19 vaccines ni mayara nga ang kalawig ko niya so at nga ma-expire isa lang bulan mo. Mayara tag 2 bulan, may ara man niya nga tag-anom may kabulan ang test ma-expire. Okay. Depende kay Aksyon Art sa sahi sang bakuna. Tiyan ni resulta ni subog is AstraZeneca. Naklaro lang ni Diaz nga hindi ni nga AstraZeneca nga ginbakal sa provincial government. Dumdum ka may ara sang kwarta ginpain niya ang provincial government para ibakal gito. At wala pala uso palang donasyon sa nga DOH, di ba? So hindi ni sa bali iniya gindonar niya sa gobyerno nasyonal pagi sa DOH. Okay. Ari sa Torre Diaz Taliganta. Attorney? Dahil lang kay Aris Attorney, be? Nagakuan siya, Wala mo nang muno ta, internet. Ha? Ang internet ko rin Internet Maris ako. Ako matitiyong madagan ng kalibutan ko sa okay na lang, Aksyon Art, okay na lang. Oo, kay basi ko maulan. Arina. Okay. Incident report that was prepared by our cold room in charge, Dr. Claude Pabilio. No? The reason for this is ang aton nga vaccines na nabaton nga nag-expire na gid man. Ang aton mga LGUs hindi man magbaton sa manog expire. Again, let's be clear. We value our vaccines. We want to use them. We do not delay. But we value more the vaccinees. Hindi ta gusto magtusok sang manog expire or expired. Din unahon ta, ubuson ta gid ang vaccine biskan manog expire na. O kung alagaan tayo ang vaccinista. Kaya ang iya sina nga potency naga-decrease man as the period of expiry nears. Sa drugs amo na siyang aton nga opinion sang aton nga experts ka mga doctors. So kung injection ko si mo sang vaccine nga almost expired na, hindi kita magpamilit nga biskan expired na ya ituslok na panagyapon sa ila. No. That's about 1,400 vials. So that's about 14,000. Damo tani to no? Liman to, so amo man tani ka so art ka nabuon nga taong pwede nga makunahan pero tiyan mo na galing sakto man to may punto ba sa Torre Diaz. Anon mo ang bakuna Aksyon Art ya pwede lang na maislan. Pero ti kung nabutang sa peligrong kabuhi sa tao hindi na pwede puslan. Budlay na yan. Ang damo ambal ni Diaz no. May report gani nga nabaton tanga may ara sang vaccines nga ari man subong sa cold room. Ay by the way, ining expired Aksyon Art nga AstraZeneca 14,920 doses. Okay. Inano niya, gin-separate niya dara sa cold room sa Provincial Health Office. Gin-separate sa para mapiho. Hindi masalaan bla, kaya basi kung magabutan bla sa Aksyon Art ka padala sa ibang LGU. Sa uli sa Aksyon Art, uli lang matukitan nga is party gali pero na inject ka. No? Separate siya, kag magahulat Aksyon Art sang instruction, ang ato sa nga probinsya, halin sa
DOH national na gidya, no? Kaya ang incident report na submit na sa DOH Region 6, ang DOH Region 6 pagi kay Regional Director Dr. Adriano Subaan, amo naman yung masubmit sa report dito sa DOH Central Office. Okay. Report gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon yung aksyon na maron sa Rubaya, mga ka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa pagulod Aksyon Radio. Action firing line. Salamat kid Aksyon Marlon Hinoviat. Gusto man na, no, hindi man kita doktor, pero kung expire na subong or expire na, hindi man na pwede mo iturok sa tao ya. O sadtong nagilapit ang expiration date, kung hindi magbato ng LGU, hindi mo mabasol nga ti sino man abitod nga mayor da kag opisyal sa banwa kag syudad nga magsugot kay mo lapit lang ma-expire, itaguon mo to, gastuhan mo sa cold room facility mo parang ibutang to sa samtang kapangita pa kamo sa schedule da kung saan ibakuna o nga palang lagap mangani sa tong probinsya kag mga banwa kag syudad kung sinong bakunahan nila kay ting tawo sa primero ang ila sining level of kuan bala sang ila sining makonsider naton nga willingness nila magpabakuna hindi pa maayogid. Timay na gani subong nga portiho nalapawan niya nagpanguna pa ang Negros Occidental sa bilog nga Region 6. Action firing Luna line. Sunio, Milanda Sausa, Alicril Oracoy, Merimar, Fernandez Alpanta, Bible Zel, Marky Maat, Rodolfo Peregrino, Bobby Munoz, Junel Apostol, Riza Taruza, Amador, may gabi dira sa inyo ha. Kagaraman si Fernandrico Montoya Paslon. Salamat kay Jocelyn Balahadya Tunyoan, Johnny Calvo Espadera, Romy Agsam, Mark Ayeneri. Salamat kida Bam Uyapa nga nagdamo kay pamahog ubranyo. Visit nila, vaccine active ko mo pero pulong sang Dios. Put down nyo kay hindi makwartahan. Siling ni Bam Uyapa. Tiambot sino gina hambalan nga pamahog. Siling ni Bam Uyapa nga nagdamo kay pamahog ubranyo. Visit kida, siling nga vaccine active kamo pero pulong sang Dios. Put down nyo. Actually, ang pulong sa Diyos, importante, madama. Or sir, no? Depende na si mo ya kung sino ginatumod mo. Si Milili Oligo, kag Madam Vanessa, kag Doc Mat Mayo, mayong gabiman. Action firing line. Sample Plus Gold. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon yun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo,
mister handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagtayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros,
masanon inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagan. Way na kita tiyempo. Way kung malabutan nga maminsahe, pasensya gid si Luis Derecho nga monitor, Marcelina Bantilan, Paril Crisanto Jr., Genesis Gallo, Josephine Gramonte, Beverly Espinera Sayon Araman, Dena Akihiro Yang Padasas, Marcos Pillarde kag Lien Chingkimbiao, Bulakin niya Pasinabo. Ba, perti kalawig ba? Kaloy Norby Duliosa, Adrian Paul Villares, Losi Carmona. Salamat gid sa inyong pag-monitor. No, araman si Trexie Alexandra Razo. Ma'am Vanessa Mayo, may gabi ma'am. Sorry gid nga late ang aton pagtamyaw sa inyo. Upod kay Doc Matt Mayo, no? Mayong gabi dito sa Ilay, no? Good morning dito sa bahin sang Minnesota State sa USA. Hey Javier, may gabi man. Action firing line. Why na kita time dari sa aton sining pagpangalagad sa palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sang regular Anchorman Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Tayhopon, thank you for joining the show. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. O na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Blue Turn Plus Herbal Capsule.